Bulig ini sa heart health kag sa health sang aton mga mata. Makita sa ingredients ini nga kompleto ini from A to Z. Paupod ang pagkaon sang insakto kag regular nga exercise. Mahambal ko nga dako nga bulig sa akon ang Centrum Advance. Multivitamins and minerals is the generic name of Centrum Advance. If symptoms persist, consult your doctor. Centrum Advance. Alagang di magkukulang. Mighty C. Ang alkaline nga vitamin C. Dali si Jake, ang una yan, niwang-niwang sa akay, wala gid ko gana magkaon. Kag sagay lang ko ubo, hilana. Ginsulayan ko pa no, ang Mighty C. Kag 1 capsule, 3 times. After 1 week, namin gid ang akon nga pamilya. Salamat sa Mighty C. Mighty C. Sa mga butika. Mighty C. Ang alkaline nga vitamin C. Ako si Rosita, may dyspnea ako. May nag-recommend ang Mighty C Alkaline Vitamin C. Maintain ko ini for 3 months. 1 capsule 3 times a day. Basta subong kung mag-abot na ako menstruation, nagigit ako makabatsyag sang sakit. Mighty C. Sa mga butika. Masakit ang tiyan, masami na budlayan sa pag-ariya, Mags 4 Biotics ka! May fortified probiotics nga nagabulig sa pagbalik sang maayong nga digestion sa Spore Biotics. Kadalhay ang pag-ariya! Spore Biotics, ang best friend sa mga kababaihan. Spore Biotics, gina-maintain ang pH level sa feminine area. Spore Biotics, ginatap na ang fungi nga nagatugas ang fungal infection kag UTI sa mga babae. Confident ka sa Klinika Spore Biotics. Victory! Nice! Win streak na naman! Ano, game pa? Naka-TM tayo eh. May sulit promos like TM Easy Surf 50 5G. With 4GB pang data, 2GB pang 5G at 1GB pang apps per day for 3 days. Kaya enjoy na enjoy ang TM Power Network. Tara! Lipat na sa TM. Mapa-gaming, content o live streaming man, araw-araw may ka-team ka. Kasi sa TM, iba pag-team! Lipat at load na! TM Easy Surf 50 5G runs from October 10 to December 31, 2025 per DTI Fair Trade Permit number FTEB 239706 series of 2020. Kini si Mayor Inday Raisa Treñas, una sa tanan. Nagapasalamat gid ako sa Pumuluyong Ilonggo for being a steadfast partner sa Iloilo City Government, and I wish you and your families a Merry Christmas and a Happy New Year. Gabasa na naman bala ang imo. Ay, gabasa na naman. Oo balaga, kabasa-basa na gani. Kabaho-baho pa. Always nagabasa, kag nagabaho ang kilikili. Mag-Clinica Deo Fresh para sa maputi at mabangong kilikili. Clinica Deo Fresh. Nagabasa na naman balaga. Lain naman na ya. Amo na ang basa na gusto ko. Clinica Deo Fresh para sa maputi at mabangong kilikili. Gadaragsa nga punggot, DTX Beauty Soap. Magaspang nga panit, DTX Beauty Soap. Galao magputi, DTX Beauty Soap. Puro katul-katul, DTX Beauty Soap. DTX Beauty Soap. All natural, antimicrobial, nagahatag proteksyon batok sa mga skin diseases. Himo sa guava leaf extract, madre de cacao leaf extract, papaya fruit extract, kag virgin coconut oil. DTX Beauty Soap. Bakal na sa mga butika. Nestor, ang sinaing! Luto na! Ang labahan! Nakasampay na! Ang uniform ko! Naplanta na! Ganito ako. Tigasi, tigalaba, tigasay, tigaplansa. Sa araw si Mrs. ang masusunod. Sa gabi, ako ang bossing. Dahil kasangga ko ang Extend Supplement for Men. Lourdes, tapos ka ng maligo? Yes, darling. Come to mama. Extend Food Supplement for Men. May Maca at Lavawaska na nagpapataas ng energy at stamina para sa tigasing performance. Extend Food Supplement for Men. To the people of Western Visayas, warm Christmas greetings from Police Regional Office 6. We thank you for your continued trust and support. This Christmas season reminds us of the values of peace, unity, and service. Rest assured that your police force remains committed to protecting our communities with integrity and compassion. May this season bring joy, hope, and safety to every family. Merry Christmas and Happy New Year, mga ka-K5! Para sa matino nga dugo, DTX 500. Para sa healthy nga tay, DTX 500. Ang DTX 500 ang may mataas nga antioxidant nga amo naman ang nagatinlo sa imo atay. Basta tinlo ang atay, happy kanunay. DTX 500 masaligan, epektibo. DTX 500 mataas pala ang imo blood sugar. DTX 500 ikaw pala ang may diabetes. DTX 500 ang DTX 500 ang may powerful compounds nga nagapanupo kag nga kontrolar sa imo blood sugar. DTX 500
Sa legal, epektibo. DTX 500 D3 Bio. Ako si Kenneth, isa ka ESL online teacher. Diagnose ako nga may kidney stone. Dako gid ang nabulig sang D3 Bio sa akon matapos ang duha ka bulan niya pagtumar. Natunaw gid ang bato. D3 Bio. Ang D3 Bio yung may VCO. Ang VCO yung may D3. Mga butika. Sa mga pinalangga ko nga mga Ilonggos, sa Sininga Pascua, padayon naton ipalapnag ang hindi mapunggan nga gugma sa tagsa-tagsa. Ini si Vice Mayor Lovla Baronda, nagatamyaw sa inyo sang Merry Merry Christmas and a Happy New Year! God bless us all! D3 Bio. Ako si Lito, isa ka mason na diagnose na may balatian sa atay. Nabatian ko kaging testingan ang D3 Bio. Nagbalik na sa normal ang atay ko. Salamat sa D3 Bio. D3 Bio. Ang D3 Bio yung may VCO. Ang VCO yung may D3. Mga butika. D3 Bio with VCO. Ako si Ana, before problema ko gid ang akon irregular nga regla. Kisa galabot gid 3 ka bulan bla. Sang pagtumar ko sang D3 Bio baw okay gid ang resulta subong normal na gid. D3 Bio. Ang D3 Bio yung may VCO. Ang VCO yung may D3. Mga butika. D3 Bio. Ako si Boards, nagabantay sa lula ko nga may Alzheimer disease. Tuma na gid ka malipaton. Gitry namon patumaron sa D3 Bio. Ilalang kabula nagbalik normal ang paminsaron ni lula. Bangod ina sa D3 Bio. D3 Bio. Ang D3 Bio yung may VCO. Ang VCO yung may D3. Mga butika. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM, championing the lives of the Filipino. The official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM. Iloilo 88.7. Ang oras sa Pilipinas, las 6:09 sa aga. Oras ginadulong sang DTX 500, Clinica Spore Biotics, kag Mighty C, The Power Trio. Kahit saan, kahit kailan, ang pinapakinggan, K5 News FM. Number one, ang himpilan ng sambayanan, K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Live mula sa bulwagang balitaan ng K5 News FM Iloilo. Narito na ang mga nagbabagang balitang lokal sa iba't ibang bahagi ng bansa. Balita sa international, palakasan, entertainment at balitang negosyo sa DTX 500 Morning Newscast. DTX 500 Morning Newscast. At ngayon, narito na ang inyong mga tagapagbalita. Kap K5 Ted Aujero Francia at ka K5 Alex Escalante. DTX 500 Morning Newscast. Pilipinas, maayong aga! Welcome sa DTX 500 Morning Newscast. Biyernes, Disyembre 19, 2025. Manayanaya ang panahon sa syudad sang Iloilo, 26 degrees Celsius ang temperature sa sining oras. Mga ka-K5, sarang kita mabatian sa 88.7 sa inyo tagsa ka mga FM radio dial. Makitan kag mabatian man kita worldwide, pinaagi sa aton nga official Facebook page. Kag YouTube channel ang K5 News FM Iloilo 88.7. Sa kinaandan, kami ang inyo mga tagbalita Ted Aujero Francia. Kag ako naman si K5 Alex Escalante. Sa headlines, kinadulong sa kaalawan sang klinika D3 Bio. D3 Bio nahimo sa extra virgin coconut oil kag vitamin D3. Sa mga nagabalik-balik ang hilanat o bukak sipon, may fatty liver kag kidney stones.
matapos magtumar sang D3 Bayo epektibo. The story of the day. The story of the day. Kontraktor nga si Rowena si Sara Diskaya ginaresto na sang NBI. Sa balita lokal, K5 Kalingawan sa barangay nagdulong sang pamaskwa kag papremyo sa Alalasan Lapus kag Sambagharo. Masobra 30 million pesos nga cash kag alahas na taban sang termite gang nga nagransak sa money changer kag jewelry shop sa GT Town Center sa Pavia, Iloilo. Sa balita regional, Universidad sa Kalibo nakabaton sang bomb threat. Sa Samar, malapit 20 ka mga pulis ginrelieve matapos nadakpan nga nagainom sa sulod sang istasyon. Sa balita national, 2026 proposed budget plano nga pirmahan ni Presidente Marcos Jr. sa Disyembre 29. DPWH nakakuha sang 529.6 billion pesos nga budget para sa tuig 2026. Balita international, Amerika ginaprobahan ang pagbaligya sang $11 billion nga balor sang mga armas para sa Taiwan. Balitang negosyo, produksyon sang tabako sa pungsod ginpabaskog sang gobyerno. Balita sa inampang sa tennis, Alexandra Ayala, champion sa Southeast Asian Games Women's Tennis. Balitang entertainment, Chelsea Fernandez, frontrunner sa Miss Cosmopolitan Pageant. Sa balitang extra special, adlaw tunga sa oras lang nga nagapakita sa Sweden subong nga Disyembre. Las 6:14 sa aga kay Nonoy Sandy, Sir James Lalantakon, Francia. Kay punong barangay Wenceslao Totong Parcon sa Minanga Dueñas, Ma'am Nancy Francia Parcon, Sir Dan Lapatha Calvo, kay Ma'am Celine, kay Sir Alan Calvo, and Ma'am Terry Grace sa Maribuyong Dueñas, Iloilo. Pangipay nakamodra DTX Coffee Mix, Ma'am Angging Palma, Manong Boy Beramin, kay Sir Makmak Hugo sa Idalom Taytay sa Tubang sang Old Trade Field Service sa Sambagharo. Good morning Sir Makmak. Angging Palma, Rica Domingo Kisto, Kapitan Jenjen Kisto sa Barangay Nonoy City Proper, Pamilya Kabasak. Sa Tsangge ni Tita Ambing, good morning. Ligorita Bosares sa Jordan Guimaras, kay Ma'am Merlinda Velete, ang kasi ni Regine Velasquez, Sir Robert Ligaspe, Sir Richard Sodario Ligaspe, nagbiyahe sang taxi, Sir Gino Sumagaysay, Ma'am Rosalie Tayo Galve, kay Professor Louis Lagandaon Saldivar, James Campbell Militar, Sir Noel Arnaiz, and Ma'am Elsa Dimafilis Arnaiz sa Duanya sa Iloilo, RV Latumbo Rapista, Sir Rolly Bandianon Bunye, kaya Sir Rainier Sonsa, kaya Tita Tessie Barrios Siloberes, Manong Imbong Siloberes sa Sohoton Barotac Nuevo, Pangapena DTX Premium Coffee. The story of the day. The story of the day. Ang top story of the day ginadulong sang DTX 500 kag Klinika Spore Biotics. Ginserbi na sang National Bureau of Investigation na kan NBI ang warrant of arrest bato kay Rowena si Sara Diskaya may kang tanan sa 96.5 million pesos Ghost Flood Control Project sa Davao Occidental kahapon, December 18, 2025. Inyang kasunod sa gipagawa nga video report ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa din iya ginpahayag nga nagpagawa na sang warrant of arrest ang korte batok sa napulo ka mga may kaangtanan sa mga proyekto lakip na si Sara Diskaya kay pila ka mga official sang Department of Public Works and Highways o kung DPWH. Magapangatubang si Diskaya kag ang iban pa sang kaso nga graft kag malversation sa din ang among nga mga kaso ang hindi bailable o kundi mahimo nga piyansahan agon makagwa sa presohan. Yari ang pahayag sang presidente. Inisyu ko laban sa inyo, si Sara Rowena C. Diskaya ng Regional Trial Court, Branch 27, Lapu-Lapu City, Cebu for criminal case number
RLLP 25-01889CR for violation of Section 3E of RA 319 as amended. At yung warrant of arrest po na inisyo ng Regional Trial Court, Branch 27, Lapu-Lapu, Cebu City, for criminal case number RLLP-25-01890CR4, malversation of public funds or property under Article 217 of the Revised Penal Code through falsification under Article 217 in relation to Articles 171 and 172 of the Revised Penal Code. May karapatan po kayong manahimik. Ano man ang inyong sabihin ay pwedeng magamit pabor o laban sa inyo sa anumang hukuman dito sa Pilipinas. May karapatan din po kayong kumuha ng sarili nyong abogado at kung wala po kayong kakayahan ay pagkakaloob sa inyo ito ng gobyerno. Naintindihan niyo po ba yung makarapatan nyo? Nais ko rin po ipaalala sa inyo na ang pagsaserve namin ng warrant na ito ay recorded gamit ang body-worn camera. Nabatyaan ang pag-asa sang NBI sang arrest warrant batok sa kontraktor nga si Sara Diskaya. DTX 500 Morning Newscast. Balitang lokal. Las 6:10 sa aga, Philippine Standard Time, oras kinatulong sang DTX Premium Coffee. Sa imo nga pagpamahaw sa sininga oras, Sir Arnold Canto Mayor katahom kay Sir Rolly Bunyi, ipadalondo ng healthy nga kape, DTX Premium Coffee. Sa detalye sang mga balita lokal, K5 Kalingawan sa barangay, nagdulong sang pamasko kag kalipay sa mga pumuluyo sang Alalasan Lapus kag Sambag Haro. Kimberly Kaluyo sa report. Bilang temprano nga pamaskuhan, naghatag sang pila ka mga gift packs kag papremyo kag Kalingawan ang K5 News FM Iloilo sa K5 Kalingawan sa barangay sa duhatanan ka mga barangay diri sa syudad sang Iloilo. Napuno sang sorpresa kag papremyo ang ginpatigayon nga K5 Kalingawan sa barangay o kon KKB sang K5 News FM Iloilo sa barangay Alalazan Lapus kag barangay Sambagharo Iloilo City, Desyembre 18, tuig 2025. Sa pagpanguna ni Area Manager sang K5 News FM Panay kag Mindanao nga si K5 Ray Espejo Malay, nagdulong sang pamaskwa. Pahampang kag kasadya ang mga katapos ang estasyon nga naglingaw gid sa mga tumalanaw. Angot sinipila naman ka mga maswerte nga pumuluyo sang duha ka barangay ang nakabaton sang papremyo nga ginalakipan sang cash, brand new nga radyo kag mga dekalidad nga produkto sang Klinika de Alternativo kag ni Dr. Emil Itangoy nga DTX Coffee Mix kag Mighty C. Sa pahampang nga ilogo mo sang K5 News FM, nagdaog naman si Jenna Gallego sang Alalazan Lapus sang 1,500 pesos kag nadaga naman ni Nanay Patricia Hequinto sang Zone 1 Barangay Sambagharo Iloilo City ang jackpot prize na tumataginting na 2,000 pesos. Antes naman magtakop ang nasambit nga aktibidad, naghatag ang K5 News FM team sang gift pack sa 400 tanan ka mga pumuluyo sang duha ka mga barangay nga nagtambong. Nakabaton sila sang pamasko nga spaghetti pack kag tig 3 ka kilo nga bugas gikan sa kaalawan sang President kag Chief Executive Officer sang K5 News FM Philippines kag Klinika de Alternativo Medicine and Wellness Center Dr. Emil Itangoy. Tuma naman ang pagpasalamat sa mga pumuluyo kag barangay officials sa gindala nga kalingawan kag temprano o kan early Christmas gift sang kampyon nga estasyon sa ila tagsa ka barangay. Malipayon nga Pasko ang mga ka K5. Padayon kita nga maghatag sa iban, especially sa mga nagakinahanglan. Amuman sa aton siri nga mga solid listeners sang K5 News FM Philippines. Gikan diri sa patrol si ka K5 Kim Montaño Kaluyo para sa kampyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. You feel tired all the time. Do you have frequent infections? Do you 30 million pesos nga cash kag alahas na taban sang termite gang nga nagransak sa money changer kag jewelry shop sa GT Town Mall o Center sa Pavia, Iloilo. K5 Karen Badilla sa report.
Nagdangat sa masobra 30 million pesos nga cash kag alahas ang nataban sang 3 ka suspect nga nagransak sa money changer kag jewelry shop sa sulod sang GT Town Center, Barangay Ungka 2, Pavia, las 3 sang kaagahon Disyembre 17. Suno kay Police Captain Ritzfield Prasquito, hepe sang Pavia Municipal Police Station, nga base sa ila investigasyon nakita nila sa CCTV nga alas 3:10 sang kaagahon sang nagsulod sa mall ang 3 ka suspect nga lalaki. Una nga nagsulod ang mga suspect sa drainage kag nagsuhot sa tamburong lusot sa drainage sa idalom sang Nuat Thai foot and body massage nga yara na sa sulod sang mall sa din posible nga gintiltig sa mga suspect ang semento nga nagaangot sa tiles kag ginusaran sang jack akud mabungkal. Matapos nga nakasulod ila man ginbaklas ang kisame agud makalusot sa jewelry shop sa din ila nataban ang cash nga 280,000 pesos kag mga alahas nga nagabalor sang 30 million pesos. Dugang pa sang hepe nga liwat nagbalik ang mga suspect sa Nuat Thai sa din ila ginguba ang lock rason nga nakagwa ang mga ini kag nagpadulong sa money changer kag ang ila naman nakuha 580,000 pesos nga cash nga nakasulod sa vault. Sa karon natala na nga iga-enhance ang CCTV agud matumod ang itsura sa mga suspect nga ginapahayag miyembro sang termite gang. Inis K5 Karin Padilla para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. This news is brought to you by 23 sa aga, Philippine Standard Time, oras kinadulong sang ascorbic acid, Mighty C. Sa kaangot nga balita lokal, nagtukod ang Iloilo Police Provincial Office o IPPO sang Special Investigation Team para mapadasig ang investigation sa natabo nga pagransak sa money changer kag jewelry shop sa GT Town Center sa Barangay Ungka 2, Pavia, Iloilo. Manumduman nga natabo ang pagsulod sang 3 ka mga suspect sa mall pagi sa pagsuot sa tamburong las 3 días ang kagahon Disyembre 17, 2025. Suna kay Police Lieutenant Colonel Rolando Aranyo, taghambal sang Iloilo Police Provincial Office ang SIT pangunahan ni Provincial Director Colonel Bayani Manuel Rasalan. Ang SIT bukusan sang Provincial Operations Unit, Provincial Intelligence Unit, Pavia Police Station, CIDG Province, Regional Forensic Unit 6, kaiban pa nga units nga may kaangtanan sa investigation. Suno kay Police Lieutenant Colonel Aranyo nga 3 ang suspect nga nakita sa closed circuit television sa din ila ginasuspitsan nga miyembro ang mainis ang termite gang bangod pareho ang ilang pattern sa diin nagasulod ang mainis sa tamburong kag ginatiltig ang salog gamit ang jack agud makasulod sa business establishment nga ila gina-target. Sa karon ginapa-enhance na sang Iloilo Police Provincial Office sa Camp Martin Chapilo Delgado ang CCTV nga ila nagkuha sa mall sa diin makita ang 3 ka suspect. Sa kaangot nga balita lokal tong ang gabi sang nagapaniltig sang ilang nga entry point ang mga suspect sa pagpangransak sa money changer kag jewelry shop sa GT Town Center sa Barangay Ungka 2, Pavia, Iloilo. Suno kay Police Lieutenant Colonel Rolando Aranyo ang taghambal sang Iloilo Police Provincial Office, yagin payag nga malawig na nga nagatiner sa drainage sang mall ang mga suspect sa diin posible nga mag-close ang operation digto kag nagsugod ang mga ini sa pagkutkot agud gamay ang tawo kag wala sang may makanotisyar sa ila. Bangod nga sa underground ang mga ini nagapaniltig, hindi sila gilayon nga madakpan sa diin mayaraman sa mga nagalabot nga impormasyon sa kapulisan nga may nakabati sang tunog nga kaangay nagatiltig apang wala ginatagan sang atensyon kag ginsyakyar. Dugang pa sa natong danag agi sa drainage kag nagbuho sa flooring malapit sa isa ka tenant ang mga suspect nga nangin ila entry point pasulod sa mall. Las 6:25 sa aga, oras kinatulong sang Pre-Bio Coffee. Pasang karon sang Iloilo Police Provincial Office ang ila information awareness sa mall owners kag tenants agud hindi na matabo pa ang kaangay nga insidente nga pagransak sa money changer kag jewelry shop sa GT Town Center sa Ungka 2, Pavia, Iloilo. Suno kay Police Lieutenant Colonel Rolando Aranyo, taghambal sang Iloilo Police Provincial Office paagi sa information awareness, patuluan nila ang mga tag-iya, tenants kag mga gwardya kung paano i-check, paano mangin alerto kag paano maproteksyonan ang establishments sa kaangay nga insidente. Lakip sa lecture nga ila igatudlo among nga hindi lang pag-i-check ang sasulod sang vicinity sang mall kundi pati man ang palibot ilabi na ang drainage. Ini ang kasunod sang mando ni Provincial Director Police Colonel Bayani Manuel Rasalan nga magtukod sang Special Investigation Team upon SIT agud mas mapadasig ang investigation sa mga krimen. Ini ang pagabukusan sang Provincial Operations Unit,
Provincial Intelligence Unit Pavia Police Station kag iman pa nga mga ahensya sang PNP. Nagsulod ang mga suspect sa pagransak sa tamburong kag gintiltig ang salog gamit ang jack agon makasulod sa establishment nga ila gin target. Sa dugang pang balita, local top natchers ang tatlo ka mga graduates ng West Visayas State University Main Campus kag Himamaylan Campus sa September 2 November 2025 licensure examination for teachers. Rank 9 si Bea May Balanza nga nakakuha sang 93.20% nga passing rate. Kag rank 10 naman si Francesca Kimberly Ann Luis Altes sang WIVSU Main Campus nga nakakuha sang 93% nga passing rate. Samtang rank 10 si Mary Dayan Garcia Dulay sang WIVSU Himamaylan Campus nga nakakuha sang 93% nga passing rate. Naibaluan nga 79,696 sa 122,528 ka mga nakakuha sang amo nga pasinawan ang nakapasar o kon yara sa 65.4% nga passing rate. Las 6:28 sa aga, oras kinatulong sang Extend Food Supplement for Men. Sa mga gwardya nga nagapulaw kon gabi, ka mga night shift, para nga mabakod ang inyong lawas, hindi rangkasuhon kon gabi, magtumar sang Extend Food Supplement for Men. Gina-question sa mga pumuluyo sa Barangay Hibawaan Sur, Mandurriao, Siyudad sang Iloilo, ang solar street light nga nahamtang sa ila lugar kagkaiping nga barangay. Inibangod ilan natukiban nga 1.3 million pesos ang bilis sang kada solar street light nga 30 tanan ka poste. Suno kay Rodlen Gallinero, puno barangay sa among lugar, sadtong September may nagpadulong sa ila opisina nga taga Iloilo City District Engineering Office sa diin agod magkigangot sa implementation sang proyekto. Dugang pa ni Gallinero, wala sila nakapangayo kag ako naka-istorya sa among personnel nga kung may imo-imuon ang priority ang ilang farm to market road. Nadayon ang paghamtang sang streetlights apang wala si Gallinero nakakita sang plano, design kag iban pang aspect sang proyekto. Hindi man proportionate ang distansya o kung antad sa kada isa sa mga poste, sa diin ang iban yara sa 10 metros, 20 metros kag may iban nga 30 metros. Luyag man sini ka nga pag-istoryahan pa o po ng mga officials ng iban nga barangay kung ano ang tikang nga himuon pagkakatanan sini. Sino kay Gallinero, mas manami kag dapat i-review ini sa manatungdan kaangay nga ahensya, kaangay nagilamang sang Commission on Audit. Sa dugang pang balita, lokal arestado sa ginkasang drug buy-bust operations ng City Drug Enforcement Unit ang tatlo tanan ka mga tao sa Barangay Kalaparan, Arevalo, Iloilo City sang Disyembre 18. Ang mga subject amo Sanday G, 37 anyos, residente sang probinsya sang Antique, Gail, 50 anyos, sang Iloilo City, isa ka construction worker kag Madonna 46 anyos sang Kalaparan, Arevalo. Na-recover ang isa ka heat seal transparent plastic sachet sa ginapatian shabu nga amo ang buy-bust item. Samtang sa ila pa ginakop, nakuha ang dugang nga 4 ka heat sealed plastic kag siyam ka binugko sa mga ginapatihan shabu. Ginabanta nagabugat ang na-recover nga illegal nga droga sang 700 grams nga may standard price nga 4,760,000 pesos. Alas 6:30 sa aga, oras kinatulong sang DTX 500 sa Barotac Viejo. Lalaki nga masami ni kapinalupok sa barangay, arestado. Reggie Di Mayo sa report. Arestado ang isa ka lalaki matapos ginserbihan sang warrant of arrest sa Barangay Ugasan, Barotac Viejo, Iloilo, las 6:16 ang aga Martes, Disyembre 18, 2025. Ang sospek ang ginkilala kay alias Gino, 29 anyos, kasado kag residente sang nasambit man nga barangay. Sa interview sang K5 News sa Pamsara kay Police Staff Sergeant Gilbert Balayo, iyagin pahayag nga 2 ka bulan ang nakaligad sang ginreklamo sa mga pumuluyo nga ginapatihan nga si alias Gino ang nagapalupok sang armas lutang. Magluwas ini madamo pagid sa mga reklamo nga ginpalabot sa police batok sa iya. Na-recover sa iya pag ginakop ang 1 unit 45 caliber pistol kag 48 tanan ka bala nga nakasulod sa isa ka box.
Ang subject ang natigayon nga nadakpan sang kapulisan sa iya mismo nga puloy-an sa amuman nga banwa. Sa karon, ang sospetsado ang magapangatubang sa kaso nga paglapas sa Republic Act 10591 o kon Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act. Balita nagikan diri sa 5th Distrito. Ini naman si K5 Reggie Plazuela de Mayo para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa 5th Distrito. K5 News FM. Hingga balita ang ginatulong sa inyo sa DTX Newscast. Balitang Regional. Las 6:32 sa aga, Philippine Standard Time, oras ginatulong sang DTX Coffee Mix. Sa balita regional, Universidad sa Kalibo, Aklan, nakabaton sang bomb threat. Leonard Viray sa report. Natublag ang isa ka universidad sa Kalibo bangod sang bomb threat kahapon sang aga Disyembre 18. Ini matapos nakabaton sang pagmamahog ang isa ka faculty staff member. Sa mensahe nga ginpadala sang isa ka persona nga nagpakilala nga si alias Laylaye, ginapahayag sini nga nagbutang siya sang 7 ka bomba sa sulod sang universidad kag ginpahog nga palukpon ini kung hindi magapauli ang mga estudyante. Gilayon naman nga ginpalabot sa kapulisan ang insidente. Rasone nga ginkansilar ang klase kag mga aktibidad sa nasambit nga universidad. Alas 11:34 na sa nga Udradlaw, gindeklara sa mga otoridad nga clear na ang universidad matapos wala sang may nakita nga bomba sang ilang nga ginpatigayon ini sang inspeksyon. Bangon diri nagapandam si Police Lieutenant Jeric Vargas, Chief of Police ang Kalibo PNP, nga ila pagapasabton sa batase ang responsable sa pagpalapta sa nasambit nga bomb threat. Sa karon nagapadayon pa ang ginahimo Manilang investigasyon para matumod ang nasambitan nga persona. Balita Regional, nagikan diri sa probinsya sa Aklan. Ako si K5 Leonard Viray para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko ag kalingawan sa Kalibo. K5 News FM. Las 6:33 sa aga sa K5 Network News sa Tacloban, 16 ka mga pulis nag-inom sa sulod sang istasyon ginkakas sa pwesto. Roger Tilana sa report. Tinanggal na sa pwesto ang 16 na pulis ng Dolores Municipal Police Station matapos mag-viral ang kanilang larawan habang umiinom ng alak sa loob mismo ng police station. Kinumpirma ito ni Eastern Samar Provincial Police Office Provincial Director Police Colonel Ernesto Macasel sa isang panayam na kabilang din sa mga tinanggal sa pwesto ang hipi ng Dolores MPS. Ayon kay Macasel, epektibo noong nakaraang Disyembre 17 ang pagkaka-relieve sa hipi ng istasyon matapos makumpirma ang insidente ng pag-iinom ng alak sa loob mismo ng police station na habang ginaganap ang kanilang Christmas party noong nakarang Disyembre 15. Binigyan din ni Macasel na malinaw na nilabag ng mga sangkot na pulis ang mahigpit na pulisiya ng Philippine National Police na nagbabawal sa pag-inom ng mga nakalalasing na inumin sa loob ng police station anuman ang okasyon. Sasampahan ng kasong administratibo ang lahat ng pulis na sangkot sa insidente at maaari silang humarap sa parusang suspensyon o tuluyang pagkakatanggal sa serbisyo. Tiniyak naman ni Macasel na magiging patas at masinsinan ang isasagawang investigasyon kaugnay sa nasabing insidente. Para sa DTX 500 Morning Newscast, ako si K5 Roger Tilana mula sa impilang kampyon sa mga balita, serbisyo publiko at kasiyahan sa lungsod ng Tacloban at buong Eastern Visayas, K5 News FM. Sa San Jose Negros Oriental, balay ginsulod ama kag timbang ginpatay. K5 Rufa de Veros sa report. Patay ang isang ginang at ang kanyang kasambahay matapos silang binaril sa barangay San Roque, San Jose sa Negros Oriental alas 9:30 ng gabi noong nakaraang araw. Kinilala ang mga biktima na sina Julieta Chan Valoria at ang kanyang kasambahay na si Angeli Silorio Tano. Batay sa investigasyon ng pulisya, ang kasambahay na si Angeli ay kumukuha ng tubig sa labas habang si Julieta ay kumakain sa loob ng kanyang bahay nang barilin sila ng sospek. Mabilis na rumisponde ang pulisya ng San Jose, ngunit natagpuan na lang nilang naliligo sa kanilang sariling dugo ang mga biktima at tapos magtamo ng mga tama ng bala.
Sa isang hot pursuit operation, naaresto ang sospek na umano'y isa sa mga namumuhunan sa negosyo ng biktima na nagkakahalaga ng 61,000 pesos. Ngunit umano'y naibalik lamang ng biktima ang 5,000 pesos na halaga. Balita, gikan sa K5 News FM Dumaguete. Kini si K5 Rufa De Vero. Para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko ug Kalingawan sa Negros. K5 News FM. Ben Aujero Francia kag Alex Escalante sa DTX 500 Morning Newscast. DTX 500 Morning Newscast. Balitang National. Las 6:37 sa aga, Philippine Standard Time. Sa detalye sang mga balita national, ang balita ginadulong sang DTX 500. Ginalauman nga mapirmahan ni Presidente Marcos Jr. ang proposed budget para sa tuig 2026 sa December 29, 2025. Sunod kay Senate Committee on Finance Chairperson Sherwin Ting Gatchalian. Sunod kay Gatchalian, base sa timetable sang mga staff, ang pagpirma mahimo matabo sa December 28 kag ang ratification naman sa December 29. Ang Bicameral Conference Committee nagtapos sa ilang deliberation sa ginapropose nga 2026 national budget sang timprano sang December 18 ukon kahapon. Sa dugang pang balita national, ginaprobahan sang Bicameral Conference Committee sang Huwebes ang aga ang 529.6 billion pesos nga budget para sa Department of Public Works and Highways o kundi DPWH nga nakatipid sang kabugusan nga 20.7 billion pesos kasunod sang pagbuhin sang overpriced construction materials para sa mga proyekto sa infrastruktura sang gobyerno. Ini matapos gintapos ang BICAM ang extensive nga deliberasyon sa ginaduso nga 6.7 trillion pesos nga national budget para sa fiscal year 2026 pagkatapos ng 4 ka adlaw. Sunod kay Senator Sherwin Gatchalian, ang chairman ng Senate Committee on Finance, ang savings ang resulta sang pag-apply sa construction materials price data nga ginhatag ni DPWH Secretary Vince Dizon sa ginabanta 10,000 ka mga proyekto. Una nga ginduso sa DPWH ang 881.31 billion pesos nga budget sa idalom sang NEP apang ini ang ginbuhinan matapos ang ginkaka sa mga locally funded flood control projects sa tunga sa mga revelasyon sang substandard o kon ghost projects. Las 6:39 sa aga, oras kinatulong sang ascorbic acid Mighty C para sa mabakod ng immune system. Mighty C! Mahimo na nga mag-avail sang emergency loan sa Social Security System o kon SSS ang mga miyembro umpisa subong nga December, ilabi na nga yara sa national emergency ang pungsod. Ini ang ginanunsyo ni Presidente Marcos Jr. Sunod sa Presidente nga ang emergency loan ang may manubo nga interest nga 7% kag may 6 ka bulan nga moratorium kung sa din hindi anay kinahanglan magbayad sang loan amortization sa una nga 6 ka bulan. Katuyuan sang programa nga mabuligan ang mga miyembro sang SSS sa gilayon nga kinahanglanon kasunod sang naglabay nga mga kalamidad. Sunod pa sa Presidente nga padayon ang iyang pagpakig-angot sa SSS agud makapangita sang mas luwas kag makatarungan nga alternative sa micro kag emergency loans. Sa katapusan nga balita national, nagpagwa na sang listahan sa mga ginadumilian nga mga palupok ang Philippine National Police o kon PNP para sa palaabuton nga Pasko kag bagong tuig. Ini ang ginlakipan sa mga palupok kaangay sang Super Lolo. Goodbye Philippines, goodbye De Lima, goodbye Napoles, goodbye Chismosa kag iban pa. Ang sininang panugyan man ng PNP sa publiko nga magbakal lamang sa mga Philippine Standard Fireworks and Firecracker Certified nga mga palupok sa mga rehistrado nga mga retailers kag dealers. Las 6:40 sa aga, oras kinatulong sang healthy nga kape, organic nga kape, DTX Premium Coffee. Sa imong nga pagpamahaw sa sining nga oras, Sir Dan Calvo, kay Sir Alan, Ma'am Celine, kay Ma'am Terry Grace, Inday Terry, pangape DTX Coffee Mix. Ma'am Jerly Sera Kaumban, good morning. Kay Ma'am Irene Vasquez Sarabia, Nini IC, ni, bangon na ni, kay may Christmas party ikaw. Sir John Lee Sarabia, kag sa Main Avenue Bake Shop sa Altacherra Village Saro, sa atubang sang First Sea Restaurant. Main Avenue Bake Shop, good morning. Katunog sa ilang radyo, nami dirang ilang pandikoko, kag Star Bread. Bagay nga ipares sa DTX Premium Coffee.
Blessed morning, Ma'am Rhea Canya, Shirley Sera Kaumban, Ma'am Erlina Telar Magoles, Ma'am Maricel Casiple, Ma'am Annali Gardose, kay Ma'am Annali Salvadico Silorio, Sir Eden Silorio, kay Sir Bambu Durem Desnava IV, sa Ermita Dumangas Iloilo, kay Congressman Bebot Nava, and Ma'am Ding Durem Desnava, good morning. Kay number 1 Kagawad Sir Rami Ramos, sa Pulao Dumangas, Lori Abaduño de la Cruz, Kasin Gingging, Narni Hope Francia Ordena sa Pasig City. Kay Ma'am Marie Thalia Metzelina, Sir RJ Horca. Sa pamilya Horca sa Santa Barbara, Samuel Servano, Danny Labrador. Kay Sir George Jocampo sa Atlantic Ocean. Kay Sir Joseph Armil Patriarca. Nagasakay man subong sa barko, Ma'am Cecilia Fujimoto Ismanel, Professor Luis Saldivar, kaya Tita Nilda Laluyan Laison, and Ma'am Berlinda Labadia sa Poblacion A, Dueñas, Iloilo, Ma'am Beth Idarlilia, Sir Tabsky Abiliena Diaz sa Pasig City, Ma'am Remia Panes, Ma'am Asun Pineda, Pangapena, DTX Coffee Mix. DTX 500 Morning Newscast. Balita International. Ang balita sa luwasang pungsod ginadulong sang Klinika Spore Biotics. Para sa healthy tummy, Klinika Spore Biotics. Ladies, parang wala sang odor under Klinika Spore Biotics. Sa Amerika, ginaprobahan sang Estados Unidos ang pagbaligya sang $11 billion nga balor sang mga armas para sa Taiwan. Ginconfirm sang Taiwan nga ini ang ikaduha nga batch sang armas nga igabaligya sang Amerika humalin sa magbalik sa pwesto si US President Donald John Trump. Base sa Taiwan Foreign Ministry, kalakip sa package ang HIMARS rocket systems, howitzers, anti-tank missiles, drones kag pila pa ka mga parte para sa iban nga equipments. Sa katapusan nga balita sa luwasang pungsod, ginakondena sang Hamas ang padayon nga paglapas ang Israel sa ilang nga ceasefire deal. Suno sa leader sang Hamas nga si Ghazi Hamas, mayara na sang 813 ka ceasefire violation nga ginpatigayon o kung himo ang Israel humalin Oktubre tubtob subong nga Disyembre. Ang sini naglabot man sa 205 ka insidente sang pagpangluthang ang nahimo sang Israel sa mga sibilyan sa diin nagpang-raid ang mga ini sa mga panimalay. Naibaluan nga sandig sa Palestinian Health Ministry ang pagkapatay sang kapin 400 ka mga Palestino. Ang pangod sa pag-atake sang Israel humalin sang ginpatuman ang ceasefire. Las 6:44 sa aga, subong adlaw Biyernes, may free consultation sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center, Haro, Iloilo City Branch. Sa Domingo, kada Domingo, may free consultation sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center, Miag-Ao Branch. Blessed morning kay Sir Nilo Magkanam, kay Ma'am Betty Aclaracion Soloso, Sir Randy Aclaracion sa Lapas, kay Sir Bebot Soloso sa Dueñas, good morning. Jet Ricabar, Sir Boy Jaime, Kagawad Boy Jaime sa Three Kings Water Station sa Mansaya, Sir Benny Hermano Nek Pradilla, Ma'am Crisilda Buico Almohen sa Sarvel's Food House, kay Ma'am Evelyn Somblingo Erecre, kay Sir George Dagonio Pastrana sa Nae Cavite, Sir Jerome Bayuran sa National Housing Authority sa Tipakla Ahoy, Sir Herbert Almeria. Good morning Sir Herbert Almeria sa Barangay Kadoldolan, Cabatuan, Iloilo. Kay Sir Benji Asturias, Sigabong Radio, K5 Leganes, Sir Jimmy Haneo, Jesse James Garvilles, Ma'am Selfa Garvilles, Ma'am Ludi Gulilaw, AC Garvilles, kay Jade Garvilles, imos na kay may Christmas party. Las 6:45 sa aga, oras sulong sang Mighty C Syrup for Kids. DTX 500 Morning Newscast. Balitang Negosyo. Ang business news ginadulong sang Mighty C. Nagpanawagan ang National Tobacco Administration no kon NTA sa tanan nga researchers kag technical experts nga labi pa nga pabaskugon ang ila pagtingwa kag dedication sa pagdihon kag pagtugas sa mga technology nga efficient sa
gasto apang may mataas nga quality pag-abot sa production sang tabako. Katuyuan sini nga masiguro kag mapabilin ang pangkalibutanon nga ikasarang sa pag-compete sang tabako nga ginatanom kag ginaproduce diri sa Pilipinas. Suno kay Administrator Belinda Sanchez nga kinahanglan gid ang padayon nga innovation kag maid-id nga pagpanalawsaw agud effective nga masuportaran ang tobacco farmers sa pungsod kag mapabasko ang industriya sang tabako. Sa reference rate, 190 pesos and 89 centavos ang Kuwaiti dinar, 52 pesos and 31 centavos ang Omani Rial, 82 pesos and 60 centavos ang Jordanian dinar, 78 pesos and 49 centavos ang British pound sterling, 16 pesos and 5 centavos ang Qatari Rial, 65 centavos ang Lebanese pound, 58 pesos and 64 centavos ang United States dollar, 37 centavos ang Japanese yen, 78 pesos and 45 centavos ang United Kingdom pound, 73 pesos and 73 centavos ang Swiss franc, 42 pesos and 54 centavos ang Canadian dollar, 45 pesos and 44 centavos ang Singaporean dollar, 38 pesos and 71 centavos ang Australian dollar, 155 pesos and 56 centavos ang Bahraini dinar, 15 pesos and 63 centavos ang Saudi Rial, 45 pesos and 26 centavos ang Brunei dollar, 1 peso and 86 centavos ang Thai baht, 15 pesos and 96 centavos ang United Arab Emirates dirham, 68 pesos and 86 centavos ang euro, 8 pesos and 32 centavos ang Chinese yuan, 10 pesos and 62 centavos ang Brazilian real, 9 pesos and 21 centavos ang Denmark kroner, 14 pesos and 35 centavos ang Malaysian ringgit, 33 pesos and 86 centavos ang New Zealand dollar, 5 pesos and 74 centavos ang Norwegian kroner, 3 pesos and 49 centavos ang South African rand, 6 pesos and 30 centavos ang Swedish kroner, samtang 1 peso and 85 centavos ang New Taiwan dollar. Blessed morning kay Sir Leonilo Acopio sa Inagdangan Sentro Saraga, kay Ma'am Emilita Posadas Casipe, Ma'am Emilita Posadas Casipe, Ma'am Lou Jane Calumno, Herbert Almeria, kay Ma'am Catherine Hermano. Good morning also kay Punong Barangay Mario Impedrado sa Pulao Dumangas, kay Kagawad Rami Ramos number 1, Kagawad Heart Guelos, Kagawad Margie Bilhira, Ma'am Glyza Grace Dumrique, Joel Yucampo, Jean Doronila, Rose Timson, kag Sir Jeff Guelos. Birthday greetings kay Sir Ray Cabarles, Parikoy Ray Cabarles, sang sports department sang Iloilo Provincial Government dira sa sports complex. Sir Ray Cabarles sang Leon. The Lord bless you and keep you, sir. Las 6:49 sa aga. Sa ato na nga balita sa inampang ginpakita ni Pinay tennis star Alexandra Iyalang iya kasagad sa 2025 Southeast Asian Games matapos gindominar ang hampang bato kay Mananchaya Sawangke sang Thailand sa score nga 6-1, 6-2 sa gold medal match sang Webes. Ini ang unang gold medal ni Iyala sa Southeast Asian Games. Kag ikatlo niya nga medal subong nga tuig matapos nga makakuha sang duha ka bronze medal sa women's team event mixed doubles. Manumduman nga sang tuig 2021 nagtapos si Iyala sa bronze sa women's single event. Nagmarka man ini sa ikatatlo nga gold medal sa SEA Games women's tennis kasunod kay Pia Tamayo sang 1981 kag Maricris Fernandez sang 1999. Kung ginatrang kaso ka Sir Janito, Sir Pox, Tano Losabia, Sir Tano Losabia sa Santo Niño Norte, Arevalo, kay Ma'am Nini Baka, kay Ma'am Nini Baka nagaluto barbecue, nagapamati sa K5, Sir Rick Mapa, kay Sir Dennis Delfin, Ma'am Joy Delfin, Sir Dan Calvo, Pastor Bobby Riman, kay Ma'am Mimi Catalunya Iriman sa Taft Tapas Capis, Pastor Ardi Celeste, kay SB member Joffy Celeste sa Bingawan, Ma'am Lisa Lerien Banalo. Ang apeka mo, DTX Coffee Mix. Kung natrangkaso ka, magtumar D3 Bio.
Sa balita entertainment, Chelsea Fernandez frontrunner sa Miss Cosmopolitan Pageant. K5, Kesha Hanaysay sa report. Nagapakita sa mabaskog nga tsansa nga makuha sang tiglawas sang pungsod nga si Chelsea Fernandez ang korona sa Miss Cosmo Pageant matapos niya makuha ang duha pa kaduga nga special award. Sa post sang The Miss Philippines, ginpasalamatan nilang pagkadaog ni Chelsea sang duha ka special awards nga Adventista's Iconic Swimsuit Award kag Parade of Beauty Award. Nahibaluan ang coronation night sang Miss Cosmo Pageant ang hiwaton sa Disyembre 20, 2025 sa Creative Park sa Ho Chi Minh City, Vietnam. Ini nga balita ginadulong sa inyo sang DTX 500 Food Supplement. Agud malikawan ang cancer, hypertension, diabetes kag iban pa nga mga sakit para look young, feel young, and stay young mga ka K5. Para sa updated nga balita sa showbiz, makatutok lang diri sa Showbiz Balita. Ako si ka K5 Kisha Marie Hanaysay para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Kung ginatrangkaso ka, Sir Ian Chris Buena Panila, kay Sir Ken Shine Yorca, Benji Asturias, Rick Mapa, kay RJ Horca, magtumar sang B3 Bio, DTX 500, kag Mighty C, The Power Trio. Ang balitang extra special, ginadulong sang Klinika Spore Biotics, kag Mighty C. Liwat, good morning sa Main Avenue Bake Shop. Para sa Altatxera, bago katunog ka pamati sila sa news kag sa foro. Ang adlaw masami nagabutla ka nagatunod 12 ka oras kada adlaw manong Dan Calvo. Halin sa aga tubtub sa kasisidmon na manong Iñaki Cueva. Apang pinasay ang hitabo sa Stockholm, Sweden. Bungod subong nga bulan sa December, Ma'am Betty Soloso, sa unang 15 kadlaw, nagapakita lamang o kung nagabutlak ang adlaw sang tunga lang sa oras. Kag pagkatapos nagatunod naman kabisan temprano pa apang madulom ng palibot manong Boy Berhamin Pita Ambing. Suno sa meteorologist nga ma-experience ang mga Swedish ang pinakamadulom nga Disyembre sa kasaysayan kumalin sang 1934. 1934. Apisar na anad ang mga taga-Sweden nga mas malawig ang gabi sang sa adlaw tungod sa ila location apang subong nga December mas malawig nga kadulom ang ila na experience tungod tunga lang sa oras ang kasanag nga ginhatag sang adlaw kag pagkatapos nagdulom naman liwat Sir William sa Panta. Ma'am Marilyn Antiquera kay Ma'am Dorothy Bacalangco. Nalista sa itong 1934 ang pinakadulom nga December sa Stockholm, Sweden kung sa diin halos wala nagapakita ang adlaw isang tunga lang sa oras. Pero nabutang ina sa Bible Sir Nonito Sombong LJ Morales nga magabot gid ang tion nga bisan udto pa lang magadulom na. Kag magdulom na galing wala gid sang kasanag. Bot sa lingon sina, it's judgment time. Las 6:54 sa aga, oras kinadulong sang Mighty C, Klinika Spore Biotics, kag DTX 500. Then sings my soul, my Savior God, to thee. Take care. Don't do your good deeds publicly to be admired, for then you will lose the reward from your Father in heaven. Mag-andam ka mo, ay basi ko ng inyo pagka-Diyos nun, pakita-kita lang sa mga tao. Kay kun pakita-kita lang, wala gid kamo sing may mabaton nga balos halin sa inyo amay sa langit. Matthew 6 verse 1. How great thou art. Kagin pang-ayos ang Dios ang tanan nga klase sang balatian sa mga tao. And God healed every kind of sickness and disease. Matthew 4:23. Ikaw sa mga nagamasakit, claim ang ining pulong ni Jesus. Matthew 4:23. And God healed every kind of sickness and disease. I declare healing sa mga nagamasakit subong, be healed in Jesus' name. Receive your healing. How great thou Don't be misled. Remember that you can't ignore God and get away with it. A man will always reap just the kind of crop he sows.
If he sows to please his own wrong desires, he will surely reap a harvest of spiritual decay and death. But if he plants the good things of the Spirit, he will reap the everlasting life which the Holy Spirit gives him. Hindi pagtuntuha ang imo kaugalingon. Wala sing tawo nga makadaya sa Dios. Kay kun ano ang ginapanggas ng tawo, amuman ang iya anihon. Kung sundon mo ang imo gidlang nga gusto, mabaton mo ang silot nga wala sing katapusan. Pero kung sundon mo ang gusto sa Espiritu Santo, mabaton mo ang kabuhi nga wala sing katapusan. Galatians 6 verses 7 and 8. This is the Word of God. To thee, how great thou art, how great thou art. Then sings my soul, my Savior God, to thee. God takes all the glory and Christ alone is exalted. I must decrease, God must increase. How great thou art! How great thou art. Ang oras sa 6:58 sa aga, oras kinatulong sang Klinika Sporbiotics, DTX 500 kag Mighty C. Ted Aujero Francia kag Alex Escalante sa DTX 500 Morning Newscast. Magpamati sa Health Alert. Ted Aujero Francia. Kag K5 Alex Escalante. The Lord bless you and keep you. Don't leave home without prayer. Para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko, kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM.